nga mga pagkaon sa Iloilo, ibida sa 11 nga Ilonggo Cookbook. Kilala si Chef Tibong Hardeleza hindi lamang sa pagluto sa manamit nga Ilonggo cuisine, kundi sa iya advokasya nga mapreserba ang ini nga mga putahe. Gani ginpirmahan na ang Memorandum of Agreement kaupod si Mayor Jerry Trenias, Iloilo City Government, Iloilo Festivals Foundation Incorporated, Chef Tibong Hardeleza kag Mrs. Rosalie Trenias para sa pag-ubra sang 11 nga Ilonggo Cookbook. Diri ipakita paano ang pangadlaw-adlaw nga pagluto sa mga Ilonggo, paghanda sa mga okasyon, pakadto sa mga ingredients nga ginagamit kag diin mabakal. Well, Iloilo doesn't have any cookbook nga per se nga speaks of how do we eat every day, how do we eat on fiestas, on special occasions. There are what we call, ang term na to nga, there are food nga of panglutong pambalayid lang yan, on an everyday food ng mga pinamalhan, nilagpang, and we have some fiestas or special occasion food, you know, the rellenos, the calyos, the fabadas, cocidos, all these Spanish, American, or even Chinese influenced cuisine will be there. Handom ni Chef Tibong pag-ubra sang cookbook nga pwede gid ipabugal kung kita ang may bisita. Patapos na ang libro kag natala na nga ipublish sa masunod nga binulan. Iloilo as the food haven of the Philippines, there's a lot. Aside from pancit molo, batsoy, which are merienda fairs, the KBL, there's 100 and more, or even more, dishes that you'll be surprised that there's Iloilo. Suportado ni Mayor Jerry Trenias sa mga proyekto sa pag-amlig sa mga tradisyon kag kinaiya sa mga Ilonggo, ilabi na sa pagluto o kun pagkaon. Ini ang partnership ta upod sa Iloilo Festivals Foundation. Paagi diri makapagwa kita sa isa ka cookbook nga para sa mga Ilonggo nga dishes. No? And this will further strengthen ang aton nga destination. Sang damlag lang, isa man ka exhibit ang ginbuksan sa Ilomoka nga nagapakita sang abilidad sa mga Ilonggo artists kung sa diin ginpasundayag ang mga Ilonggo cuisine. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Trenias nag-inspeksyon sa Plaza Libertad kag Bike Lane matapos ini nga ginpasanagan sa tion sang kagabihon. Wala untat ang pagtrabaho ni Mayor Jerry Trenias. Inibangod bisan kagabihon, naglibot siya para makita ang mga proyekto sang syudad. Sang nagligad nga gabi, nag-inspeksyon si Mayor Trenias para makita ang ginpasanagan nga mga lugar sa syudad. Ang ongoing renovation sa Plaza Libertad, mas ginpatahong pa bangod sang pag-install sang mga suga. Suno kay Mayor Trenias, importante nga masanag ang mga pampubliko nga lugar para mahapos para sa mga pumuluyo kag malikawan ang anuman nga krimen. Ang Plaza Libertad almost complete na ang aton nga mga improvements dira. Jutay na lang nga kulang ang dito sa likod na lang. Ang mga suga jutay naman lang ang kulang pa na benches, restoration sa mga statwa, restoration sa fountain, kag ang aton nga landscaping ng mga tanom. Bisan ang masami ginaagyan nga bike lane sa Diversion Road Mandurriao ang nagsanag naman bangod sa mga suga nga ginpahamtang. Nagapati ang alkalde, malikawan ang disgrasya sa dalanon kung masanag ang ginaagyan sa mga pamuluyo, lakip na ang mga nagabisikleta. Sa aton sa Diversion Road ginkayo ang tanan nga mga suga. Daw na vandalize da mga garden lights naton amo na pangabay gid pamuluyo ta. Ginpatahom naton ang syudad, ginbalik ta, ginrestore ta, gina-renovate naton, at gapangayo man ko tandi nga buligan man sa aton pumuluyo nga ati panahon ang tanan nga ginapakayo ta. Padayon ang pagpaninguha ni Mayor Trenias para madala ang kauswagan sa syudad sang Iloilo. Hangbisan pa may pandemya, nagapadayon ang nagkalain-lain nga mga proyekto nga makabenepisyo sa mga Ilonggo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.